Office of the Speaker, Speaker Martin Romualdez, nakapag-uwi ng tig-5 kilong bigas ang bawat isang narito ngayon. Bagamat ay malayo na rin ang inabot natin mula nung naumpisa natin ang natahakin na ang daan tungo sa bagong Pilipinas, marami pa tayong sektor na dapat pagtuunan ng pansin at kailangan pang alalayan. Magtiwala po kayo na sisikapin namin na maabot ang ating mga liblib at malalayong pamayanan sa bawat sulok ng bansa. Nang sa gayon ay walang maiiwanan at walang mahuhuli at sama-sama tayong paglalakbay sa bagong Pilipinas, patungo sa bagong Pilipinas. Sa pakikipagsapalaran natin ito, umaasa ako na makikiisa kayo sa amin at sa inyong lokal na pamahalaan upang mapaunlad palalo ang inyong ekonomiya at magdala ng pangmatagalang kasaganahan sa Antique. Maging matalino at maingat kayo sa lahat ng paggamit ng biyayang ipinagkaloob namin ngayong araw nang hindi lamang ang pagsasaka at pangingisda ng Antique ang ating mapapayabong. Kung hindi, pati na rin ang mga kalapitbayan na tumatanaw sa inyo bilang inspirasyon. Nananatiling bukas ang inyong pamahalaan upang makinig at tumugon sa inyong mga hinaing at upang matulungan kayong makamit ang inyong mga pangarap. Naptian bang Botsam nanging pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So, amo ginino ang iyaya nga katuyuan sa sining programa ni Abong Botsam nga hindi gusto bala nga mapadulong pa ang mga tao sa mga ahensya sang gobyerno, kundi ang ahensya sang gobyerno lang gidya ang mapalapit sa mga tao, Abong Botsam. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Lindsay Badi sa imo sining follow-up report. So gintuman lang ni President Bongbong Marcos ang iya sining mga pangako nga maghatag sang ayuda kagabalikan ng mga tawo nga mas labing nagakinahanglan. May kantanan karon sa pinagiman sa financial assistance. Kagiban pa sini mga farm inputs dira nga ginpanghatag sa mga nagakaangay kag nagakadapat sini iya nga mga recipients sining ayuda nagikan sa aton sini nga gobyerno. 17 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Sa aton sining pagpanumbalik ka Banwa General Services Office ginpathag nga wala nila ginpuwersa nga bawion ang mga gamit sa Museo Iloilo. Ang administrasyon sang Museo de Iloilo nagpalabot sang mensahe sa city government nga ready na sila nga i-pick up ang mga gamit. Lakip na sila diri karon ang pahayag sa kampo sang mga baronda kung may plano gin man bala nga isa pa gid iya ka baronda ang magapapili sa palabuton sining 2025 elections. Partikularmente, anong man bala madlagan gid man si former City Councilor Love Baronda o kung hindi. Kay ang ngalan niya nagagwa sandig man sa kampo sa mga trenyas nga plano niya siguro magpapili bilang vice mayor. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdum. Oras naton, 18 minutos na nakaligad sa takna nga launa. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 23 to 29, 2024.
Rock Station Band ang natalana nga magatag sa inyo sang isa ka fantastic musical show sa Concert at the Plaza. Mangin inyo sa Hunyo 29, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Special Edition mugs, kag madamo pag-iban ang iga-paraffle sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa Hunyo 30, Domingo, ginaagang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga ipahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sa mga conflicting countries para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024. Bangod sa paggamit sang computer, 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nagaproblema ka man bala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bukod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat ukon ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15. As the university celebrates its 120th years of excellence with the theme, A Gift. Viva San Agustin! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ini ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kanagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani ko nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga chikiting. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika.
September 29, 1855 sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Ilo Philippine Standard Time, 26 minutos na nakaligad sa tak ng alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Istoryahan nato ng payag sa General Services Office. May kantanan sa sining pagbawi sa city government sa mga ginadonar sa previous administration. Partikularmente ang administrasyon ni former City Mayor Jed Patrick Mabilog nga mga equipment kag iban pa nga mga pagkabutang sa may Museo Iloilo. No, sa aton sino makabumbong ako sa din pinangbawi ini sang city government sa mando man ni Mayor Jerry Treñas. Pero ang istorya sa likod si Andre Banwa is that nga madugay na gali nga ginpadalaan sang sulat sang city government nga bawion ang nasambit sini nga mga pagkabutang ugaling sandig naman iya sa opinion sang former Commission on Audit, no? Sa aton sini nga mga kabombo, partikularmente kay Attorney Dominador Terzol, iya sini nga ginpahayag nga ang donasyon is valid kay gin-concur ini or was concurred by the Sangguniang, no? Sangguniang Panlungsod. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo, kag ang Museo de Iloilo, partikularmente ang nagadumala si Nadri, is a registered nga isa iya ka makabig naton abi isa ka entity dira or kung ano man ang term sila dira or proper term or technical term, no? Sa aton sini nga mga kabombo for that matter. Okay, last time ginpahig ni Mayor sinya lang taon tanaya, no? Sa aton sini mga kabombo kay basic on ma-technical kag manigurado lamang ta. Kay balan mo sadtong tsimpo lang may gindonar man si Senator Loren Ligarda nga 500,000 pesos to ni gin-funnel adto sa city government ni si Mayor sa iyaman siniya nga mayo nga katuyuan ginbulig ito sa pagpatukod sa building sa Iloilo Press Club. At that time naibaluan nga Iloilo Press Club hindi siya registered siniya nga nga sahi isang isa iya ka club or kung anong pagtawag sila dira nga nagakadapat sini nga termino later on, no, ara na sa puntas nila ko hindi ko lang madumduman. But anyway, sa aton sini mga kabombo sandig diri sa General Services Office ti may letter man kuno, no, nga ginpalabot ang tagdumalahan sa Museo de Iloilo nga anytime ready for pick up na mga gamit nga gindonar sang former mayor sang syudad
Di iban sini nagambal diri nga agin pangbawi adto ni Mayor Jerry Treñas kay hindi man to iya sini nga donasyon. Iya to iya sang former mayor kag gin-aprobahan man to sang council. So balido ang nasambit sini karon iyang pagdonar kag daway man niya sang dokudo kung sano pa bala ang punto sinadira nga daw why naman niya sang labot pa abi ang alkalde sa siyudad sa Iloilo para iya nga bawion ining mga ginpang donar nga mga pagkabutang. Check ta si Bombo Angel Tangel sa report, please come in. Ginpaathag diri bombot siyam sang General Services Office nga wala nila ginpwersa nga bawion ang mga gamit sang syudad sa bahin sa Museo Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio, si Engineer Neil Ravena, ang head sang nasambit na opisina, yung pahayag mismo ang personnel sang Museo Iloilo ang nag-contact sa ila nga ready na i-pick up ang gamit sang Iloilo City Government. Sunod si Engineer Ravena, wala sang pwersahan ay bombot siyam nga natabo kay ang musining trastada since tangayo sang extension for several times ang Museo Iloilo nga according direct Engineer Ravena, posible tion nila para magplastar man sa ilang mga gamit kay sinsura nila man gani nga present ni Mayor Jerry Treñas. Ano ang rason nila kung nagapangayo sila sa extension? Si posible amon abong botsyam nga nag-replenish sila sa mga gamit nila since kami communication ng city government 4 to 5 times panigali sila na padalaan sang sulat nga ang ining nahanungod man sa pagbawi sang sila sa mga gamit sa Iloilo City Government. Kaya niaraman yung series of communication sa tunga at sa team sa General Services Office kag personnel sa Museo Iloilo kag sa basing diri sa Museo Iloilo Bamotsyam sila manggali ang nag-set sang date sa letter kung saan nila ibalik abi ang mga gamit kag wala man diri naghatag sang deadline kuntani o kung wala gid man diri sang deadline ang Iloilo City Government nga ginhatag at dapat amo ni nga petsa amo ni nga adlaw naka-ready na ang mga gamit sa pagkamatuod pagpatag diri ni Engineer Ravena na pag-pick up sang GSO nakaplastar na ang mga gamit kag ito na pang-arrange bala sang maayo Bamotsyam. Ang isa pa diri nga may mga arguments gani kuno diri Bamotsyam nga may pila sa mga nabasahan si Engineer Ravena nga mga arguments nga pwede kuno mag-donate ang city sang mga disposable items. Pero ang hambal diri disposable items Bamotsyam but hindi included diri ang mga newly purchased nga mga gamit nga nagkadto sa Museo Iloilo. Ang halimbawa diri sa mga kabombo naton sang disposable nga gamit nga pwede ma-donate ang salakyan na balabang Bamotsyam sa City Government dati halimbawa guba na 30 niya eskwelahan nga nagatudlo sa diesel mechanical course or any course abi nga pagmekaniko pagkaayos ng salakyan si ang guba nga salakyan sa syudad pwede ma-donate dito para tunan sang mga kabataan pero sa subong Bamotsyam ining mga gamit ara sa subong sa bodega sang GSO sa may ila abi nga building or office nila dira sa may district o kung anay district engineering office. So matiyan tabala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Engineer Neil Ravena sa nga na interview. Na-retrieve na naton. Nag-provide kita sang staff sa team nga mag-retrieve from Museo de Iloilo. It was headed by Attorney Moela, Edsel Moela, no? Who is the head of the Supply and Property Division sa aton nga CSO. Okay. Sir, ginkuan gid sir, kay di ba supposedly mangayo pa sang parang advice si Mayor Jerry Treñas sa COA, sir, if it is safe naman lang to donate, sir, or like ginkuha paano sir nga agin pull out na lang dayon engineer man? Actually nag-emanate na siya sa suggestion ni Inventory Division nga dapat wala ta naghatag sang newly procured equipment sa private entity or privately operated nga mga office, no? So during the inventory kay cleansing ni siya, it was found out nga ang iba nga equipment ara sa museo, no? So ang suggestion sang Inventory Division is
To pull out as such kay hindi pwede maghatag ang city sang newly procured equipment sa private entity, no? May argument sila nga there are exceptional scenario. Kag in check ko basis niya is Rule 27 sang COA rules, which is for disposable items. So one of the modes of disposal is to donate sang disposable items. So I would like to give a specific example of that, no. Ang magsiling ka disposal items, inaabala ang city abi may ara siya nga salakyan or auto or vehicle nga hindi na bala ma-repair beyond economically repair. So, pwede na, may private school nga may diesel mechanic course. So, ining diesel mechanic course, nag-need na sila sang mga guba kasalakyan nga mapraktisan bala nila for educational purposes. So, pwede na yan. So, one of the modes of disposal mo sina, instead of ibaligya nyo or i-dispose nyo, is to donate that vehicle sa school for technical courses like diesel mechanic course, no? So pwede na yan. So those are examples, no, specific examples sa amo nga scenario nga exemption, no? Pero modes of disposal na siya, hindi na saya para sa pag-o nga mga equipment nga i-purchase then ipagamit mo for a private entity. So, bali engineer, wala pa nakaabot ang parang guide, akuan malagi, taga-suggestion, mga like sa BAT mismo sang COA, sir, nga like safe na siya, lugin pull out na lang based on sa parang suggestion sa inventory team sa GSO, sir? Yes, kay actually hindi ni siya hindi ni siya subong lang natabo. But rather tamo kami nga communications, no, nga actually kapangayo ako sang copy sa kay Attorney Faida sa mga communications wherein the reason why nga bag-o lang namon na retrieve, it's because nga sila ang nagpangayo sang extension para nga siguro ma-plaster Manila Mayo or may i-replace sila bala sa ilang mga equipment na kwaon sang city government. So, the mayor allowed that extension, no? So, until that time, nga bag-o lang namon na retrieve, no? So, kisa iba nagapamangkot nga asubong lang, no? Sila man gani nang tawag kay Attorney Edsel nga ready na for pick up ang ini nga mga equipment. So, pag tawag nila, then we came over and my staff, no? Came over and nag-retrieve sang mga, no? Actually, paghabot niya ni Attorney Edsel, I could show pictures, no, nga ang mga bangko na tipo na ang generator ara na nga inog pick up na lang kag ang mga ang mga cabinets na himos na. Safe to say nga wala ninyo gimpersang like doon nagkadto kamo didto nga manghimos kundi sila ang nagmatumato nga daan himos kag ginhatag sa inyo. Yes, except for the glass door, I think. Ang glass door do ginayo nila since daw mabugat siya kag it needs ang mga special nga equipment nga magkuha. So kami may tao kami nga ginpadala, no, nga that could utilize for the detach of the glass doors, no, kay don't need special skills na. Actually kundi na ngayo sila extension, sila man naghatag nga sa amo ni nga pitsa manawag kami kung nga pwede na makuha. Sila yan no, kay it was approved by the mayor, no? Actually, na-approve ni mayor yang ang ila extension. So nag-communicate kami sa ila nga kung sige ma'am manawag lang kamo in case nga pwede na makuha. So never kami nga nga forcible abi nga pagkuha, never. We did not do that. Bongbotsam nabatian sang mga kabombo naton si Engineer Neil Ravena sang General Services Office. Abi anay ganina ton gin differ ni Mayor to ang iya sining nga mando nga bawion kay hulaton niya nay ang legal opinion
sang Commission on Audit, Regional Director, kay iya sini nga nabasahan ang legal opinion man sang abogado kag former Regional Director man sang Commission on Audit nga si Attorney Dominador Tersol, but nadayon gito yung gali Bombo Angel? Oo, nadayon gidri kong Botsyam ang pag-pull out sang mga kagamitan, no? And so far, hindi lang gining like pila lang gid abi kabilog kundi iset gid ni siya ka mga gamit ang ginpangbawi manabi sang Iloilo City Government, mga CCTV cameras, mga aircon diri bombot siyam. So far subong ang nakitaan naton dito sa Miseo Iloilo, duha na lang ki aircon ang nabilin, kagado 5 to kabilog ka mga electric fans ni araman coolers ang nag-ooperate dito sa lugar, pero sa museum abi. Pero ginakabalakaan nga dito ganito time naka-open ng pertahan kaya ito hindi accommodate abi sa maayos ang aircon ang kalaparon sang area. Rason nga open lang ana itong ilang space, pero tuod bang siya do medyo nagkakulbaan to ang mga abi ang management na posible daw ma-damage or mamatabo sa iban nga mga abi naka-display nga mga abi artifacts, mga dito bala susunod nito sa Museum Bombotsam nga basi madamage mangod sa room temperature nga nagbago. All right. Kaga sa piyak naman diri nga basin sang balita Bombotsam, no. So kung adlaw natigayon diri nga makabaton sa nga tiga 15,000 pesos ni cash assistance halin sa Integrated Disaster Shelter Assistance Program sa nga Department of Human Settlements and Urban Development ang 55 ka mga biktima sang sunog sa nagbuntad kadto nga sunog man sa bahin sang Barangay Airport Mandurriao. Sa pag-akuha nato diri sa nga pahayag ni Congresswoman Jamjam Baronda, yung pahayag nga ginpangayuan pagid sang bulik sang opisina ang tisod abi magluwas sa una-una lang aping hatag nga assistance sa din sa Department of Social Welfare and Development nga cash assistance man Bombotsam. Kag this time ang city ang Iloilo City Government, specifically diri ang Iloilo City Local Housing Board ang nagahatag man sa mga requirements sang mga pumuluyo abi at specifically ating mga certificates para maka-apply ining mga beneficiaries. Kag samtang ang sa barangay Tansa Bonifacio, Rizal Palapala, Iloilo City Government na ang nag-apply sang same nga program sa Department of Human Settlements and Urban Development. Both silingon paabuton man rin Botsyam sa mga nasunugan diri sa bahin sa nga Rizal Bonifacio, kag akon sa may Tansa Bonifacio kag Rizal Palapala ang 15,000 sa mga totally burned nga mga paningalay nga cash assistance man sa ila Botsyam. Pamatyan sa bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Congresswoman Jamjam Baronda sa nga interview. Well, una may ara nga ginatawag integrated shelter assistance, no, ang ginatawag naton nga Department of Housing Urban Settlements. So sang naibaluan na naton sang early this year, sang Marso, nagpadulong kita sa office ni Secretary Acosar. He was not there, pero ara ang USEC for Finance, Isko lang ko, and some other ASECs and USECs nga ara dito. So gata ngayon kita sang bulig sa ila kung luwas na nag-payout kita ini sa mga biktima sang Marso mismo, kumaga days after na sunugan sila tag 15,000 halin sa DSW nangita kita sa additional fund para mas makabulig pag maka-recover. So that's why nga nag-provide man ng city sang list sa beneficiary kay part diri ang Iloilo City Local Housing Office kay pag-identify sini. So yun na ngayon kita pondo of the 200 million. I believe isa kita sa una na naka-benefit sa ITSAF na programa sa Department of Housing Urban and Resettlements. Kung muna subong adlaw na na-materialize ang payout sa paghatag 15,000 sa kada isa ka mga fire victims ang nagligad nga Marso sa Barangay Airport Mandurriao. So for tong ang city ari di ang taga-iklog man kay ina ko. Yes, because sa post bala naton nga payout may mapirma dira sila nga para nga ang mga requirements can submit sa Iloilo City Local Office. Yes, that's mandatory.
Ang taga-Tansan, istoryahanay na kami. Well, tagaan na lang, pangunahan ko na lang, istorya na kami. May request naman si Mayor Jerry. So, sin ko give it to him. Total, isama lang yapon importanteng purpose naton nga mabinuligay kita kayang gugma sa atong gobyerno para ina sa katawhan. So, I hope and looking forward nga ma-schedule man ang Bansa Bonifacio kag Rizal Sanzuela sang ilang payout para makabaton man sing ITSAP. Dapat dali-dali o din kay 200 million lang na sa isa ka tuig nga pondo nga gin-allocate sang aton House of Congress nga gin-updan man ni Kong Jamjam sa pagboto sa sinanga pondo. Kung may SLP man ni sila ko, ang iban sa ila. Ang mga may SLP amo ang may mga negosyo. Yes. Mamatsyam na batian sa mga kabomba naton si Congresswoman Jamjam Baronda kaga nakasabat Spread the na din love, ang spread the love, spread the love, bulig sa mga nagakinahanglan. Mo nang importante, amo ning kinahanglan subong nilaw, mga nasunugan, biktima sang fire incidents kay sa bulan sang Marso, tuman gidya kadamo sang sunog nga nagaluntad diri sa bahin sa syudad sang Iloilo, hindi lang kay sang Marso. Sang mga masunod pagin sini mga binulan, may pipila pa ka mga nahalitan dito iyang biktima sang sunog man na Bombo Angel. Amo na kay Bombot Sam no, maayo gid nga may mga programa kasubong sini kag tilo pa una-una gani no kuno Bombot Sam kay ang 200 million pesos kani bala is isa na ni katuig nga budget para sa amo ni nga mga insidente like mga sunog, mga disasters. Subali una or isa sa mga nauna diri nga lugar nga naka-procure or naka-avail sang budget kani is ang Iloilo City para sa mga nasunugan dira sa Barangay Airport Mandurriao kasi looking ang city government Mandurriao sila man ang nagpadala sang letter para nga mag-asikaso abi sang para sa Tanza Bonifacio kag Rizal Palapala nga tag 15 pesos nga cash man para sa mga totally burned nga mga Panimalay kag Bombot Sam natigayon ta Monday nga maistorya si Congresswoman. Pero antes sina di bala ining pundo ni sa resettlement ano ganito? Ang sa DSOD, ang sa Department of Human Settlements and Urban Development. Yes. O pila tong impanagtag para sa ano ganito ya? Amo ni siya ang sa 15,000 pesos nga cash assistance nga para sa mga nasunugan. Nasunugan mo siya. Okay. So pinagi ni kay Congresswoman Jam Baronda gintingwaan niya nga matigayon kag maka-avail diri ang syudad sa Iloilo. Oo, amo na bombot siya magplastada. So aside pag ni siya sa ginhatag. Abi ko anay saut-saut nang kagiwal-iwal na bala ni Congresswoman Baronda? Bali Mayor. Ay ko kabalo kung sino nagambal damo gambal. Nga mo na. Ang mga nasunugan baton subong 15 milaw. Kung saut-saut kag iwol-iwol lang niyang nabalaan sang Lone District Congresswoman. No, kung lang nabalaan niya mahiwagang salamin, lalalala sabi. Tiko na mula na nabalaan niya nga may 15 milaw na sunugan sa dito ka rin, sa airport. May palabuton pagin nga payout para sa mga taga-Tansa Bonifacio. Pero ang sa Tansa Bonifacio niya Bombot Sam no city government tani ang nag-asikaso kay nabalaan ni Kong Jam do ang istorya diri do asikasuhon niya man tani pero nabalaan nga do city government na ang nag-una padala sang letter do gintugyan na lang bala nga city government nga kuan naman akin nga isa man lang di ang version nga makahatag ti siyempre kay nakauna ng city government wala naman lang yan pailabot grabe kung nagpapel pa si Congresswoman Jam. Ang importante sinadira iya kung sino man to ya ma-follow up city government o kung ang Lone District Office, ang importante sinadira ang pasalamatan naton Bombo Angel bla mo kun ano nga may mabaton nga dugang nga ayuda ang mga kabumbo naton mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo nga nahalitan sang sunog. No, kaya lang ang alang local government unit sang Iraq to ang maprocess or sang Cambodia kay diri sa syudad nagluntad niyang fire incident to, di ba? Ang importante sa nadristanan kung sino man dira iya ang makaprocess sila man sa dasyada na dayon kag pakita ang gilas na dayon ang importante nga may aras ang ayuda
kung ang city government ang nakapangita sang ayuda, kung si Mayor to managtag, kung upo dyan si Inday Raisa Treñascho, paslamatan nila na kay sila to nangita sa nga pamagi. No? Sa aton sini magkabumbo. Amo malaning punto sila dira bumbo Angel mo. Ako on taman niya kag hindi sa subong, no? Ang madumduman sang tawo kung sino ang ginpagyan, kung ang kilala tapabla kung kay sino gintro channel. No? Pero, ang pinakapunto sa punto pag sinadre, alam mo kung ano, Bumbo Angel? Ano ba ba, Cham? Ining ayuda nga ginabaton sa mga nagkalasunugan, tanan-tanan, ining mga tupad, ining mga akap, ining mga kung ano pa na dira nga ayuda nga ginabaton subong sang pumuluyo, na parte ni Sir na gidman iniya para sa ila. Hindi niya kwarta sang mga politiko, kwarta iniya sang gobyerno. Pinagi sa aton sini nga mga taxes. Nga pananglitan, no? May mga kasubong sini nga hitabo, may kantuan ang iban nga porsyon sang taxes ang bilog sini nga mga taxpayer, para iya nga ihatag sa mga bruligan. Porsyon sang taxpayers money nagakadto for construction sa mga proyekto. Arad ako na ako inamutan ta daw, why pulos lang kag kontrobersyal nga ungkap flyover. Ako na ako inamutan ta na dyan. Pati sa gananto may inamutan man kita to. Pati sa mga tawag si gani sa mga multi-purpose building ni may inamutan kita sinadritanan. Kay halin ini sa taxpayers money. Galing ko kaisa sa aton sini nga mga kabumbo nagakabulag manabi ang mga pumuluyo, ilabi pa ko naga liro-lirong ila sini nga utok. Kaya ang paminsar sininila yabanwa nga binila kay may isa dira ka politiko or kung sino man dira iyang nagtindog nga, naghambal nga amo sini amo sadto, abi nila ila na iya kwarta, ila na pundo hindi. Pundoy na yan sang gobyerno. Pundoy na sang gobyerno mo nang dapat sini ninyo maintindihan. Pero nagamater man dira sa aton sinimatag palamati kung sino ang nagapaninguha nga ang pondo ina sang gobyerno makatilaw manang mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo nga mas labi nga nagakinanglan or na biktima sa anuman nga tragedya. Jel? Amo na gani Bombo Cham, no? Kayang hambal gani diri ni RD Eva Maria Marfil sa nga diso, hambal gani niya nga do mas mayo pa nga maagyan kasi asang iban nga mga like makawatan ka lang ko no, hindi ka lang masnugan Bombo Cham mo kami pilin ta na simo. Pero ini mga totally burned ka balay tuod amo na may mga assistants pero like from the scratch siya gid yang umpisa pag of course ako gid nga bulig ang mga cash assistants halin sa mga naglain-lain nga ahensya sa gobyerno para nga timi direction man kung diin sila magasugod. Kagati Mamo Cham isa pag diri na pakiangutan taman si Congresswoman Jamjam Baronda sa mga issue kag mismo si Mayor Jerry Treñas diri Mamo Cham ang nag-istorya nga may nabatian ini siya kuno nga mga hearsay, mga storya nga posible magbunggo sa pagka-vice alcalde kay Vice Mayor Jeffrey Ganzon ang iyang utod diri nga si Anay Councilor Love Baronda pagkinsang inwala ini gilayon siya nga kongresista nga hindi magpadalagan ng iyang utod bisan sino pa sa ilang pamilya sa anuman nga posisyon kag ginaba mo Cham chismis gid lamang kuno kag hindi dalok-dalok ang ila pamilya para sa pwesto nga ihatag sa iban nga hindi damo man capable para maghatag sang serbisyo publiko. Pamatian ta bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Congresswoman Jamjam Baronda sa nga interview. You know what? Ang mga Baronda lipay na sila nga si Congresswoman nagaserbisyo. Definitely, I'm sure, Baronda will not run as Vice Mayor for Iloilo City. Di ka mo magpati sa ila. Kuno-kuno, chismis lang ina, hindi ina matuod. Hindi man kami si dalok-dalok sa pwesto. Hatag na sa iban, kadamo man sang pwede kag sara nga mag-serbisyo. Ang Congresswoman, si Kong Jamjam, dako na nga bagay na napasalamatan namon sa pumuloy sa syudad sang Iloilo. Definitely, Love is not running for Vice Mayor. Bombo Cham na batian sa mga kabombo naton diri ang kabahin sa nangin na mensahe ni Congresswoman Jamjam Baronda sa aton interview. Ano balya definitely Love is not running? Not running for any position kuno Bombo Cham. Kagayhatan kuno sa iban ang posisyon itido amutang balyan di ba kami dalok-dalok. Kay damo man sang capable para maghatag sang
serbisyo publiko. Ano may ginapabati-batian si Kong Jam nga hindi man kami dalok-dalok? Ang amon pamilya no, hindi man dalok-dalok? Dumiging takal ka man to ligad nga kung ano damo to sila mo. Mga pamilya, to bala bang siya maging pang isa-isa mo? Hindi, damo May pa kilala mga ka to? pamilya nga daw halos na naraman sa politika. Sino ba yung pinakalapit sa ila? Ano ka man yan, Bejel? Sino ba itong pinakamalapit sa ila Bombotsam sa maging panglawag mo? Pinakamalapit? What do you mean by pinakamalapit? Mga pinakamalapit abing relasyon kay Congresswoman Jamjam Baronda. Mga abi may history, may mga inabyan. Ate, kung sa padamo-damo lang, ara dira ang pamilya Tupas. Do halos tanan sila magulutod. Nagsulod sa politika hasta nga ang ila siniya nga mga asawa asawa sa mga lalaki nga Tupas, bana ni the late Mrs. Tupas Tweety Tupas Balyesa nagsulod man sa politika. Tiara naman ang mga biron, mga defensor, mga barunda abi kay subong ang nagapungko. Si Doc Nick konsihal, si Kong Jam congresswoman, nanay abi barangay kapitan. Sa mga Treñas naman si mayor, si Councilor Miguel Treñas, bata ni Mayor Treñas. Subong mapabadalagan bilang kongresista si Inday Raisa Treñas Chu. Sino pagid ang iban dira sa Gimarasto kuno magluwas kay Governor JC Raman Navati. Ang asawaya si Congresswoman Lisel Nava. Tapos may mga balita man nga pating isa pagid kanaba ang utod ni Gov mapapili man kuno. Ano pagid ang sino pagid ang mga biron. Biron ti Doc Nonoy, si Congressman Ferds Doc Nonoy, si BP, BJ, si Nunoy John. Apat sila. Do kadamo man diri sa bahin sa syudad kag probinsya sa Iloilo, Momoinjal. Do pilian yung ginasang maayo kan Bombotsam ini may nimo gina ko sino sa ila pero kung sino ang matupaan karon imbisigaran taman kung abi amon ning ginapabati-batian ni Kong Jam pero with this one klaro naman nga initially hindi na mabalaan not until nga maglabot ang filing sa certificate of candidacy kasi yung mga instances pa na ang makatulod kay aming Councilor Love Baronda ang magpadalagan abi pero tigin panginwala diri initially ang chismis na pati kani kanong line-up si Congresswoman Jamjam Baronda nga tikinambal ko to kumpleto iya nga mga line-up sa pagkakonsihal wala pa ini siya kuno na wala kuno sang ginatukod sa bahin niya kag usually Bombotsam usually kuno dili ko mag-meeting abi or may mga pagkinapol ko po si Congresswoman Jamjam Baronda sa mga local abi mga pumulo sa syudad makapila di kuno ismin siya ka beses yung ginapamangkot kung mabalik man si former Mayor Jud Patrick Mabidog. Ano sabat ni Kong? Kamu lang pabalik sa kamu istorya to sa iya daw mo na ang ako nung Bombotsam daw wala sang definite ka answer diri ang kongresista at yung niya kamu istorya sa iya nga mo niya mo to do amo na bala Bombotsam base bla kon hindi lang niya gusto ni Kong Jam hibaluan kung ano man ang iya sini nga mga plano base kung may mga shocking revelations sa pila ka adlaw bla shocking revelations no. Shucks. Amo na Bombotsam ano kanina ano may sugpo na mo ang sa shucks ano kanina shucks ito ba'y pag-ibig na Pantropiko na Bombotsam. Pantropiko na ya. Lain man na yung salamin-salamin. Ano ba itong nadarama? Shucks, ito ba'y pag-ibig na? Totoo ba ang nauna sa Bombotsam? Feels so good. Bakit na sumasaya? Magmula na makita ka. Werte! Grabe, nagiging sa mong... Amo na pila sa mga paborito ko nga mga kanta sa buong Momoinjal inang Duana.
Oo. Salamin kag Pantropiko. Pero dapat kung mamati ko na, dapat kung saan pa bala may music video. Kay kung magpamati lang ko isa do, hindi ko yun appreciate. Yan na dyan lang. Nagalayo kita sa topiko. Nga duwa nagalapot kita sa mga pantropiko. Wala bang botcham, no? Bantayan tapagin kung ano siling mga development pa natin sa bahin sa dalagan sa politika sa syudad. At the same time, kung ano pa nga pulik ang ipalabot bisang opisina ni Congresswoman Jamjam Baronda kaga Iloilo City Government sa mga nasunugan or like mga may problema diri nga apektado sang mga kalamidad sa bahin sang syudad sang Iloilo. Ini si Bombo Angel Bachelier Tan para sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo siniiya nga follow-up report, no? Ti speaking lang sa padamo-damo nga mapadalagan, 3 man to ka Duterte mapadlagan sa 2025 midterm election. So, puro senador, Tay Digong, si Brad Pau kag si Brad Baste, Brad. Tingin mga brother ni sila ni Vice Presidenta Sara Duterte mo. Sa aton sini nga mga kabumbo, di ko matabo. Pananglitan abi dumaog ni sila nga 3, 4 na ka Duterte nga ara sa puder. No? Sa aton sini nga mga kauturan. Tiyan mo na amo nang isa sa mga ginbasihan naton nga diri sa syudad, diri sa probinsya, diri sa mo sini nga banwa, no? Damo naman ang ila sini nga mga pamilya nga naga-engage sa politika. Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Tiyang iban sini iyan nya mambal sila nga dynasty na making na, dynasty mo sini mo sadto, no? Dapat ya may ara naging kita sang ipasar na ning anti-dynasty law or dynasty bill. Mga mamo sina o galing ay kung lang taon naton sa aton sini mga kabumbo, ang pagpili ni sila ginagi man sa eleksyon kag kon maayo man lang yang serbisyo sininila banwa, epektibo man lang sila sa public service, ti sila magyapon ng pilion sa pumuluyo, sila magyapon ng pilion sa butante. Pero kung hindi na sila epektibo, kung ang ila lang sini interes, ang ila sini ang nagaganar sa pagpungko nila sa isa ka posisyon or 2, 3, 4, 5 ka posisyon, tao makamatsyag na, sunod ng eleksyon, di naman sila pagbutuhon. Ti kon for example sa mga tupas, kung halos tanan si Ilaya nagsulod sa politika, hasta nga ila sini mga asawa nagsulod naman sa politika, ti kay ginapili man sang pumuluyo, kay maayong ila sini nga panerbisyo. Sampol naton si former City Councilor Lex Tupas. Isa man sa mga tupases. Ti mayo iya panerbisyo pagkatapos ang termino niya. Ang iya sining asawa nga si Dr. Candice Tupas. Subong man natapos man ang term. Ti ginabaton man sang pumuluyo. Ginapatapos ang termino, gina-re-elect. Kay mayong panerbisyo. Sa aton sini matag palamati. Parehos man abla. Sa aton sini nga mga kuturan, Mayor Jerry Treñas, mayo man ang panerbisyo niya. Natapos ang term sa pagkalkalde, nagkonsihal, nagkalkalde, nagkongresman, nagalkalde. Ti, isa man ka Treñas, santo, natapos man ang termino niya. Hinablos to ni Mayor. Pagkatapos ang termino, another Treñas nagpapili. Sa persona ni Councilor Miguel Treñas, ti daog magipili man sa pumuluyo. Pumuluyo, ganiaga desisyon. Hindi bla? Parehos man na kay Congresswoman Jam Baronda. SK Federation, hangalin sa SK Chairman, SK Federation na President, nag-City Councilor. Why nangin mapalaron sa pagkabisi alkalde? Nagpawayway sa politika, pagbalik sa politika, Congresswoman daog. Ging re-elect, second term niya na subong, manog tapos ang iya sa liga term, subong. Naglagan sa tataya, daog.
Pagkatapos ang term sa manghudya nga si City Councilor Lab Barunda, nagpapili ang amay, daog kay pili isang pumuluyo. Sa aton sin makabumbo. Kay kung pigaw ina sila sa public service, kag makita man lang sa pumuluyo nga, sanda man lang yung gaganar at hindi na nakaliwat. Di ba? Sa aton sin makabumbo. So, mientras tanto, nga way man lang niya sa may nagadumili sa mo sina nga mga do alalangay nga isa lang kapilido kag do family affair na ginahimo nila iya. Ha? Kung pilion man lang niya sang tawo, pinagi sa eleksyon, kay demokrasya kita diri, way man sila sa may ginalapas, kag way man sila guro sa nga do ginatapakan sina dira ngay kinamatarong. Di ba? Sa aton sini nga mga kabumbo, ang importante sina dira bisan bilog pa sila yang ang kandira. Ang pumuluyo or ang interes sang kadamaan, interes ang ila sining nga ginapanerbisyuan nga pumuluyo among magapangibabaw, hindi kay ila interes. Kung isago kakaros-karos man kag naka gulo ganar-ganar man pero ganagan lang. Di kinaya malikawan no gaya ako gani. 5 minutos na nakaligad sa takna sining nga Las 2. Panay lang kamo sa pagupod sa pagpalayag sa Bombo Radio Iloilo. Pinagi sa aton sini nga mga social media platform katulad sa Facebook Live, YouTube channel, kag Bombo mobile app. Syempre, 837 kHz sa inyo sini nga mga radio dial. Standby na sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Inis Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo. Sang manenay nga hapon may God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 23 to 29, 2024. Ang Rock Station Band ang natalana nga makatag sa inyo sang isa ka fantastic musical show sa Concert at the Plaza. Mangin inyo sa Hunyo 29, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs, kag madamo pagaiman ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 30, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga ipahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sa mga conflicting countries para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo, maghugas sa mga kamot bago mag-uyat. O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15. As the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto, bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura.
Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon gid sa inyo mga kabombo, oras na para sa kahapon lamang program and I am here na. This is Tita Regine, welcome sa KLP on a Thursday, ika-27 na para sa bulan sang Hunyo. I hope everybody is doing okay sa gihapon, nakasmile. Kung ano man, no, ang mga do hindi manami sa inyong morning, may pwede pa nga makabalos sa afternoon. May afternoon pa kung sa diin pwede kita ka makabalos and just keep on smiling. Bisan nga so hindi so good inside, no? Pero sa gihapon smile pa rin. Kag again, kumusta na ang inyo dira nga mga aside sa love life nyo, ang inyong mga stories dira, basi pa din ang ma-share. Paki-email nyo na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulatin na ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I hope everybody is ara na. Maybe iban nagapro pa nga pinadira. Sige, enjoy ha. Salamat for choosing us to be your companion sa siningang mga tinion. Here's the song coming from Janiel and Dave Alvarado. Pambukas natin nga kalingawan para sa inyo. Vows, mayong hapon. Star in my life, don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart, I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the morning back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you.
I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Barely mga 3 days, no? Kag matapos na ang bulan sang Hunyo, sa mga liyag maghingagaw dira, nga mag-say I do. Kamusta naman ang mga vows ninyo? Nga gina-prepare dira? O, pwede gini nga song. Mahimo nga theme song. Anyway, best wishes lang da. Congratulations sa mga managpakasal para sa bulan sang June. Ba? Mga June bride and June groom. Sige, diri na kita sa pagbasa sang mga istorya nga ato nga nabaton para sa KLP. Umpisahan ta with this story coming from Ember Rain sang 2nd District. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa matag palamati isang Bomboradyo, kag sa kay Tita Regine, taga hapon. Ikatatlo ko na ni nga sulat, kay napisa na naman ako magsulat sa mga hitabo sa akon nga kabuhi nga nagahatag inspirasyon sa mga tao. Sa subong nga tion, luyag ko ipaambit ang akon nga istorya, parte sa akon nga diagnosis nga bipolar disorder. Sang bata ako, damo nga mga hitabo sa akon nga kabuhi. Gintikangan ini sang tion nga gina-kidnap ang akon manghod kag ginlibayon sang amon nga amay. Kag ang libayon no sang amon nga amay. Ang mga abuso nga ginahatag sa amon ni Papa, hindi lang verbal kag physical, kundi pati nagid ang amon mental health. Apat kami nga magululutod, kag ako ang ikaduha. Sa bata nga paminsaron, na-experience kag nakita ko ang ginaobra ni Papa kung mangakig siya kag kung malipay. Ang trauma nga ginhatag sa amon, naghatag sang hindrance sa amon whenever nga na-feel ko ang abandonment. May mga interplay factors that combinations ng genetic predisposition kag environmental stressors, halimbawa ang mga childhood mistreatment, ga-interact to influence sang bipolar disorder. Pero kapamansar ka mo, nga paano nagka-bipolar disorder ako? Sugudan ko ang akong nga istorya. Balaan ko sa kaugalingon ko nga may something wrong sa akon. Kung masubuan ko, duma-depress or either hindi ko naluyag magpangabuhi. Kung ara ko sa punto nga sadya, todo gidya ang pangalipay, permi lang kakadlaw, bisan hindi man karadlawan, kag prone sa impulsive buying. I was grade 8, sang ginabalan ko sang classmate ko, if may bipolar disorder ako, kag nagkibit balikat lang ko sa mind ko. Nga mo to ginambal niya sa akon. So I asked her, paano mo nahambal? Sang giniistorya niya ako, hindi ko maintindihan. Kaysa self ko, okay man ko. One thing she noticed is that there are days she can't communicate with me. She thought I was snobbish, kag permiga pa nga subo, do pasan ko, tanan nga problema sang kalibutan. And there are days nga gusto ko mag-istorya, kag wala gauntat, kag super sadya. Para sa wala nakabalo, ang bipolar disorder, kilalaman nga manic depression, isa ka mental health condition nga nagakos ang extreme mood swings o pagbag-ubag-o sang pamatsyag nga nagalakip sang emotional highs, mania, or hypomania, kag lows, or depression. Kung ikaw nga pangasubo, mahimo kang magbatsyag sang kasubo o kawad-an sang paglaom, kag madulaan sang interes o kalipay sa mga aktibidad.
Kung mag-shift ang imong mood sa mania, mabatyagan mo ang sobrang kalipay, full of energy, or unusually irritable. Sang una, ginapabayaan ko lang kay basi part sang hormonal imbalance, pero may mga tion na that I committed suicide whenever I feel depressed. Kung gamay lang nga pangakig or failure, dayon ko wala guwa sa kwarto. I act like paranoid, anxious to go out, kay basi ginajudge nila ako. Wala ako problema if ara ako sa manic episode. The only thing is, I am very impulsive in buying. If may gusto ko nga baklon, even though wala sa budget, pero kay gusto, baklon ko kidnap. Oh, college na ako, sa nagka-courage na ako nga magpa-check up. If ano gid bala ang nabatsyag ko. It's so sad, kay wala ko parents or guardian pagkadto ko. Dumahibi na ako sa ginhambal ni Doc, nga wala ko dala parents, even though I am 19 years old na, pero need gyapon parents para ma-advise. I said, they don't believe sa muni nga type of mental disorder. They think I am just acting crazy or nagbuang na. Muna isa sa mga nabudlayan ko, if they know what I feel, kay si mama mismo ang ga-trigger sang ako nga sakit. But later on, I talked to her and I found out na may muni man siya nga nabatsyag sa akon na if mga kig, grabe. Pero if may sadya, very happy kid. I even talked sa mga relatives ko and I found out may muna sila nga behavior kag mga disorder pareho sa akon. No wonder, my doctor asked me if may ara sa family nyo may bipolar disorder. Hambal ko wala ko kabalo. But later on, I found out may ara gali sa side ni mama. Ang reason nga nagpa-diagnose ko kay may ara nga days nga hindi ko gusto mag-eskwela. First year college ko sang 2 weeks nga wala nag-eskwela kay hindi ko lang feel. Reason ko lang, may sakit ko. Pero actually, wala ako sa mood mag-eskwela. Ara lang ako sa kwarto, galigid, kag di gusto nga makipag-interact sa ibang tao. By knowing my diagnosis, may ara na ako information sa ginabatsyag ko. Maybe I sound immature nga dapat as a college student and as an adult mismo no nga maging responsible kag hindi pagamitan reason ang mental health disorder sa tanan nga tion para lang maka-exempt lang sa iba nga activities. May ara nga bagay nga gahatag sa akon motivation to go to school. I joined sa mga organization where I can show mga hobbies ko such as film, photography, kag pag-join sang events sa school like Quiz Bowl. Well, I joined mga activities nga ga-require siya sang thinking kag physical para ma-divert akong thinking. If masubuan ko, ginasulat ko lang sa diary, kag drawing sang akon mga sorrows kag despair sa kabuhi, which naka-help gid ang art therapy. My doctor told me to divert my thinking, kag tanan nga problem, may solution. Don't kill yourself. Yet, I have so many handom nga wala pa nalabot sa kabuhi. Ginaisip ko, ang life ko if I ended my life in grade 8, kay di ko makonquer ang fear of judgment, maybe wala ko subong. Or seeing no light at the end of the tunnel, but I'm very happy I see the light again. And I'm here, ga-type sa keyboard. You are stronger than you think, and you have a future worth fighting for. This is me, Amber Rain, sa 2nd District. Amber, thank you so much for sharing with us what you are going through. This is a big help also for those, no, nga maybe sharing the same situation with you, sharing the same condition with you. Maybe ang iba, no, they did not know kasi wala sila nagpa-diagnose, or maybe ang iba, no, kasi may
medyo may that kind of feeling pero hindi sure. Well, this is an eye-opener para sa among tanan. So thank you so much, Gid, for sharing about bipolar disorder. But you know what? It's good that you know, you understand, and you are trying to manage the condition that you are going through. Bal nila, di ba, the first step to healing is understanding what you're going through and accepting it and opening up yourself to treatment and help. So nami, Gid, that you took the courage para nga mangayo na sa professional help so that mabuligan ka, kag mag-guide ikaw sa maayo. It is also good to know nga tina-open up mo naman ini sa imo nga mother, and after hearing you, mas taintindihan ikaw niya and mas makabulig na siya sa imo. So if before hambal mo trigger pa siya, subong kabahin na siya sa imo nga support group. So it is good also nga after nga advice an ikaw kung paano mo mabuligan ang imo nga kaugalingon and you are religiously following ang advice ng doctor, you are feeling a lot better, di ba? And mas naintindihan kag na-manage mo ang imo nga conditions ang maayo. So nami pagid because sa mga tao sa imo palibot and your family especially, no? Mas naintindihan naman ikaw subong sa imo nga sitwasyon. And I love it that you are helping yourself. Ginabuligan mo gid ang imo kaugalingon and challenging yourself also at the same time nga makaya mo ni. And ultimately with various help, malampuasan mo ini. So continue to look and do all the positive perspective that you are seeing, no? Mas mabuligan mo pagid ang imo nga kaugalingon if amo ini ang imo nga attitude nga i-carry. So you said it well. You are stronger than you think, and you have a worth, or you have a future worth fighting for. So keep fighting for it. Never surrender. And strengthen your faith also and believe that He up there would help you and heal you. So keep fighting. And you can handle it well. Makakaya natin to. O, diba? Makakaya mo yan. Thank you, Gid, so much. Amber Rain, for sharing with us what you're going through diri sa Kahapon Lamang program. 2:32 ang aton nga oras. Sa pagpanumbalik naton, of course, more stories to be shared with you. Kaupod sa gihapon, si Tita Regine, diri sa Kahapon Lamang program. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check
Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong kaugalingon, bangod ang imong first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwas ng Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante ng Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15 as the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon.
likawan nga maggamit sang habon o kung bleach o kung anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang sa kahapon program sa gihapon ni Tita Regine. Next story is from Black Widow sang Padilla. Dear Tita Regine. Maayong hapon, maayong adlaw gid sa imo kasi tanan nga katapos sa Bombo Radio, laki pang mga avid listeners, senders ng KLP. Good afternoon. Ang akon nga sulat, Tita Regine, about sa akon cousin nga si Mary Lou, nga naging classmate ko sa high school sa amon sa Mindanao. That was school year 1975-76. Second year high school kami, kag nag-transfer siya sa amon, kag didto gastay sa balay,
Kay malayo pa ang ilang barangay sa lupa ni lolo namon. Kag wala didto high school. So weekly, gapuli siya. Ginalakat lang namon pa school, mga 2 kilometers from home. Wala kami kaagi away nga duha. Kay tungod nakita man niya, maayo man si nanay kag si tatay sa iya, daw bata pagkabig sa iya. Gwapa siya, Tita Regine. Kaya ang amon lolo sa side ni nanay ko, apo sang Chinese. Kag ang pakaisa ko, may pagka-inchik man itsura. Kag nakuha niya, pagkabaka sang tiil ni lolo namon. Si lolo pirot mata, puti, kag itsura niya may pagka-Chinese gid. Kisa ginamuno nila ako, layo itsura ko sa mga gwapa ko nga cousins. Tihambal ko, ilog kuya kay tatay itsura junior niya ko. So in short, nakagraduate sa high school pa kaisa ko, pag college niya, nabalitaan ko man, nag-stop siya school, kag nag-work sa Jensen, sa mga factory nga nag-export sang tuna sa Jensen. Kag sa ulihi, nagpa-Manila siya, kag wala na ko balita sa iya. Wala man Facebook sang una. Sandiri na ako sa Iloilo, pag-uso na gid FB. Year 2018, nakita ko profile niya sa FB. Gin-message ko siya gilayon, kag nag-reply siya. Edad ko 57 na, kag siya mas 60 na, mga lapit 40 years, kag magkit-anay kami. Amo to, so good, amon nga communication. Gusto niya, diri siya sa Iloilo, kay ari man ako di, kag nagbakasyon siya diri. Kag nakita niya sitwasyon ko diri, nga pigado ako, kag hindi ko malipatan hambal niya sa akon sa Tagalog. Neng, noon ikaw ang boss sa high school, at dapang-dapa ka ni ngayon. Sabat ko sa iya, dakilang busabos ni, hindi na ko boss dito sa Iloilo. Mura kasi sahod sa private hospital, at isa pa may sakit yung pangalawa kong anak, lifetime maintenance, at pagsahod, papel na lang naiwan, puro deductions at mga loans ko. Food pa, at saka pamasahe pa. Tita Regine, before COVID, 3 times siya nakakadto di, kaya nakabakal siya home lot sa Barotac Nuevo. Kaya may upod ko sa work, nga nakabakal man dito. Pero gamuno siya, nga wala siya gana magkaon. Permi siya busog, kagusto niya ang luto ko nga utan. So year 2019, COVID time na, bisan gusto niya magkadto diri sa Iloilo, para mapatindog ang boarding house sa Barotac. From Cavite siya, gabudlay na magbiyahe. Why siya kadayon? So remember ko, nga sugat dulong kami ka-ambulance ang hospital para nga maka-duty sadto. Kaluya, tulukon ka city, wala tao galagaw. Halos tanan sadto nakulbaan ka COVID. Kag kami gid sa hospital ga work, kay prone kami sa virus. So, ibalik ko sa cousin ko. Nag-chat siya. Neng, may mga pantal ako sa katawan, sa braso daw. May lagob siya, Tita Regine. Sabi ko, baka mababa hemoglobin mo ni, pa-laboratory ka. Wala dugaya, nag-chat siya sa akon, na nagpa-ultrasound siya, kaga-bleeding. I thought okay lang ang pakaisa ko, pero nag-video call siya. Nga na-diagnose na siya. Stage 3 cervical cancer. Kag may mga schedules na siya sa chemotherapy kag radiation. Kag in-search ko ang mga symptoms nga wala gana magkaon, daw bloated permi ang tiyan, kag may lagob siya sa lawas, kag naga-bleeding. May bata siya sa Taiwan. Nakapamana Taiwanese, amo ang nag-shoulder sang gasto sa iya. Dugay man kay nakakontakt siya sa akon nga hindi siya kaagwanta magpa-chemo kag magpa-radiation kay do mapatay kuno siya. So untata niya na lang chemo kag radiation kay balaan niya wala na paglaom nga mag-ayo pa siya kag may taning na ang kabuhi niya. Kag nasubuan ako nga in her last years na kag magkit-anay kami. Baton niya naman nga hindi na maglawig pa.
Tani dako handom niya nga buligan niya ko financially. Sabat ko, no problem ni. Nasanay na ako sa hirap dito sa Iloilo. Before birthday niya, mga 2 weeks pa kag mag-April 25, 2023, mas 64 years old siya, kag nakibot ko. Nagtawag siya sa akon gabi na nga nagpabook daw bata niya from Taiwan nga mapaburakay sila. Gusto niya ko dalon. Diri sila ma-stay for 2 nights sa isa ka hotel, 2 niya ka bata, then Boracay kami. Kag after 2 nights sa Boracay, mapuli sila. Sa Manila, katiklan ila flight, kag ako mabas balik sa Iloilo. So duha niya ka bata, kag duha ka apo, upod niya. Magagmay pa, 4 years old, kag 6 years old. For all my life, abi ko hindi ko na ko katapak sa ginatawag nga Boracay. Before pa ko nakabalo nga mapaburakay, nag-my day ko sa FB ko. May caption ko nga, Tubora. Nagtuod. Nadayon kami. Aga pa nagpakatikla na kami. 6 hours ang biyahe sa bus, kakapoy man. Sa hotel kami nagdayon. Dito kami sa New Coast. So nalipay gid ko, Tita Regine, nga gindala ako ni cousin ko kag mga bata niya. Pagkaaga birthday niya, nagpabaybay kami anay. Wala sila ya plano maligo. Ako ya maligo gid ko, kag naka-shorts na ako. Kag pagkakita ako sa baybay, pagkakita ako kabaybay, naglusong ko dayon, kay wala tawo. Tigin taghol ako ka ido, sige gid. Wala ako namati sa ido. Nagsalom gid ko iya sa higad lang. Pagbutwa ko, taghol gihapon ng ido. Nagtakas ko, abi ko kagton niya ko, pagtapak katiil ko sa balas, pero naglakat man ng ido. Abi ni cousin kag mga bata niya, kagton gid ako ka ido. So sige kami lakat, namangkot kami sa tawo. Layo pa kuno ang Cove 1. Didto pwede maligo kay may lifeguard. So naligo ko tuliwat sa higad lang, kay hindi ko sagad gid maglangoy. Ang mga bata lang, ginbasa ka tubig sa baybay. Gakadlaw ko, matulduman ko, Tita Regine, pagkamanol ko gid. Ay nako, ginasaway, nagali ako ka ido, hindi maligo to, kay hindi pwede. Wow, daw bright pang ido sa akon. Dugay na ako, wala ka pa baybay, so hidlaw-hidlaw gid. Pagkahapon, nagpapoka beach kami, lantaw sunset, kag magpanyapon, birthday gift ka anak ka cousin ko. Pagkaaga, naghimos kami puli to Manila sila, ako puli sa Iloilo. Dugin lampos lawas ko sang biyahe sa bus. Nagpakabite kami sang anak niya after 1 month, bakasyon sa cousin ko nga may cervical cancer. Kag dito, nakita ko kung paano siya mag-suffer sa pain. Daw ako pa mauna patay kung gaugayong siya. Ginatabang-tabangan manamon, kag hindi siya magpa-admit pa. Nagpuli kami sa Iloilo from Cavite, kag nag-decide ang cousin ko mapuli sa Mindanao pagka October 2023. Gintawgan niya ako nga maapas, pero wala ko kaapas, tungod man may ginhulat ako nga LG COVID allowances namon from DOH. Nga hasta mabugtuan siya ginhawa, ako ang ginawakal niya. 6 months gali life niya pagpaburakay namon. So antos gid siya sang pain. Hindi nakasarang ang tramadol. Nagpa-cremate siya, kag dito ang urn niya sa uma, sa Mindanao, sa iya nanay, kag mga utod, dito sa lupa ni Lolo. Life is short, Tita Regine. Kundiin nga kuntani, nakatibawas na siya, kaging kuha man siya at the age of 64. So hasta din na lang, Tita Regine, hanggang sa muli, take care always. And God bless ang matinahuron, Black Widow of Pavia.
siguro, no, all these years you have been thinking of one another, and so natabo gid siya, no, that after 40 years or more, ka-communicate ka mo liwat nga duha, and then nakakita ay kamo, and was also the time, no, nga ti nabalaan niya nga may stage 3 cancer na siya, cervical cancer. But she spent her remaining time of her life nga kaupod niya ikaw and also ang iyang mga kabataan. And it's good, no? Nga ti kamo naka-spend time pa kamo together, nakapaburakay pa kamo, upod sa iyang mga kabataan, kag iyang mga apo. So siguro, no, amo gid na kamo ka-attached sa isa kag isa. Siya gid, siguro, no? Bangod sa mga malawig nga tinuigman nga inyong pinagsamahan, that you were almost like sisters. Kaya dito siya nagstay gid sa inyo, no? Sa inyo nga balay, sang nag-high school siya. And then, ikaw ang iyang nangin kaupod sa paglakat sa school, pagpauli sa balay. So, siguro dito pagid, no? Nga mas nag-strengthen pagid ang inyong relationship bilang magpakaisa. But then, sa naglayo ay nakamo, after many, many years, siguro ikaw kapanumdum ka man sa ay di na to siya. Siya siguro kapanumdum man siya sa imo, di na to siya. And then, it happened one day, nga nakita mo siya sa FB, kag dito na, no? Nga naka-start liwat ang inyong communication. So, siguro it was really meant to be that way. Nga sa mga remaining days niya, isa ikaw sa mga luyag niya, nga makaupod sa iyang kilid. Samtang nagahulat siya sa iyang mga tiniyon. But I'm sure, no, ang siguro ginakabig mo the little time that you were able to spend with her para sa iya, dako na to, no? That was already something and very much appreciated niya gid. Ngati, ang isa sa mga tao nga luyag niya nga makita after long years, nakita niya gid, kay nakaupod niya gid. And that was you. So thank you so much, Gid, sa imo Black Widow of Tadia. Yes, indeed, no, life is too short. And so dapat, we have to treasure every minute of our life. We only die, we only live once, pero gin-counter, inakaina ko lang nakita sa may gin-post sa GC namon. No, we only die once, but we live every day. So, every day that we live, we see to it nga napunan sang pagpalanggaanay, napunan sang kalipay. Hindi bala? So that maging very meaningful ang ato niya short stay diri sa kalibutan. Thank you so much, Gid, and sa inyo man dira nga may mga araman, mga manami nga mga istorya nga luyag man nga i-share diri sa kahapon lamang program. Palihog, paki-email nyo na sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Di ganing isulat sa gihapon, nagabaton kita kung ginasulat. Alright? So, isulat lang, and then ipadala nyo sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita tomorrow, mga kabombo. Thank you so much, Gid, for your time. Especially, thank you so much sa mga gina-share ninyo nga mga letters, mga istorya nyo nga nangin kalingawan din natin every afternoon that we are together from Monday to Saturday. Saturday may interview kita sa kay Survival Daughter. I'm sure okay na siya, no? Pag nagapamati, Gid. So, I hope na-gets niya na, Gid. I am sure na-gets niya na, Gid, ang atong instructions sa iya. So, see you na lang, ha? This Saturday before 2 p.m. Sa mga nagahulat-ulat sa ilang mga paborito ng mga dramas diri sa diri sa Bombo Radio, after KLP, si Tuyang Ermitanya, ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. So enjoy. Maraming salamat sa inyo tanan. I'll be with you again tomorrow. Hope to see you, ha? And with your stories, I hope nga mapa-email nyo na ina. So sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Maraming salamat. Good afternoon and God bless.